Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ginaaligar paglabo sa ginapanagtag nga ayuda sang syudad ang ginapausisa sang katapo sang konseho. Ang ini nga reklamo ginpalabot naman kay Mayor Albi Benitez. Yari ang report. Hindi lang ang nagaka-delay nga ayuda ang nakalabot nga reklamo kay Mayor Albi Benitez. Sang nagligad lang nga inadlaw, nakalabot man si atensyon ang ginaligar pagkuha sang komisyon sang wala pa mapatod nga mga persona sa ginabaton nga ayuda gikan sa pila ka mga benepisyaryo sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS. Ginistorya ni Councilor Thady Saison nga sa magtambong siya sa payout para sa AICS sa nagligad nga inadlaw, nakibot man siya sa nangin reaksyon sa pila ka mga benepisyaryo nga nalipay sang iya ginpabutyag nga dapat bilog nga ayuda ang ila mabaton kag wala sang buhin. Gani iya ginduso nga dapat mausisa ang ginapatihan pagpanglabo sa ayuda nga ginabaton sa mga benepisyaryo. Para matapos na lang, matapos na, tarana. Katugay na nato, aling ang problema, galing nobody is coming out. No? Okay. Kag nobody or nothing has been said about it sa media. Okay. No? Dugay na na. Dugay. Nadumduman ko, lapit na guro isa katuig ang ambal, kung nag-represent sa plato. This financial assistance is for you, 100%. Why na niya dapat kahati? Si Mayor Albi ang nagsiling nga libre ang tanan nga assistance kag wala sang bayad. Pagi sa programa nga isugid kay Mayor, handa siya nga tagaan aksyon ang mga reklamo sa mga benepisyaryo nga posible ginapangayuan sang komisyon. Gindugang niya nga ang pagserbisyo ang para sa tanan kag hindi dapat gamiton sa personal nga interes. Samtang ginaduso man sang alkalde ang partnership upod sa isa ka online app. Agud nga mas mapadasig ang pag-release sang ayuda halin sa ginapatuman nga bayad agad system sang DSSD. Iniagod hindi na sila kinahanglan pa nga maglinya kag maghulat sang inoras sa mga payout schedule.